Makalakat-lakat lang si Romina, makaistorya sang diretsyo. Sino bala magpensar nga nakaagi siya sang stroke. Ang istorya sang iya gilayon nga recovery sa sini naman nga episode sang RMCI Med Talk. November 3 last year, nagsakit ang ulo ni Maria Romina Gorgonio Estelita. Nagapalang init ang bilog niya nga lawas. Nagapalamuti ang iya nga bibig. Hindi na siya makahambal sang diretsyo. Ang left part sang iya lawas, hindi niya na magiyo kag hindi niya na mabatsyagan. Buligi ko lift ang kamot ko kay hindi ko maalsa. Tapos nakita ko, ginamo-amoy, iya kamot, ang gaamuna, pero wala ko feeling sa kamot ko, gaupod. Sa nakita kong kamot niya, gaamuna iya, pero wala ko nakakita nga ang kamot ko gaupod, kaya hindi ko man ma-feel. Nakaagi siya open heart surgery. Gani sa piyak sang nabatsyag niya, wala siya nagpanik. Gintawga na sang bata niyang iya nga mister. Ginkarga na siya sa salakyan. 5 katawo ang nagtuwang sa iya. Pagkakwat siya sa ako sa salakyan, sakit-sakit, kaya hindi ako kuno madala, Dok. 5 na sila katawo. Ang hambal nila nga dead weight. Amo na? Oo, nan. Halin sa barangay Mansilingan sa Bacolod, ginihingagaw na siya dala sa Riverside Medical Center. Pag-abot niya sa Riverside, ginirikta na siya sa emergency room. Wala na siya maayo may madumduman sa mga masunod nga natabo. Ang masunod yun na lang nga naibaluan, yara na siya sa sulod sang catheterization laboratory o kung cath lab, ang nagaisahanon nga facility sa Negros nga pwede makapatigayon sa procedure sa heart kag sa brain. Na-stroke si Romina. Kinahanglan kakson ang clot sa iya nga ugat. Sa kay Dr. Cesar de Guzman, nga isa ka neurointervention doctor, ginrefer ang iya nga kaso. May 16 lang ka oras nga mag-perform sang thrombectomy si Dr. de Guzman, isa ka proseso sa mechanical removal sang clot sa brain. Oras ang ginalagas. Kung magsobra pa sa 16 oras, mapatay na ang iya nga brain sa side nga may clot. Yung clot, it will block the artery. So walang blood flow sa brain. So meaning from that moment na na-attack siya ng stroke? Early pa, mga 4 hours pa. Less than 4 hours. Less than 4 hours. So ga-matter talaga yung time? Yes, kasi time is brain. The longer you wait, more brain cells mamamatay. So kaya siguro may residual na tingling si ma'am. Gin-explain ni Dr. de Guzman sa iya nga mister ang proseso kag mga risgo, pati na ang success rate sa procedure nga yara lang sa 65%. Success rate is only 65%. So medyo low. And sa 65, hindi lahat magi-improve drastic talaga. This is in general sa stroke? In general for thrombectomy. So yun, so nag-agree naman sila. So cath lab agad kami. I went in sa femoral artery sa right. Went to the aorta. Went to the right side ng brain of vessels. And then I put in a device, which is a stent na may wire. So we deploy it in the clot, then pull the clot out. Ideally, dapat sa mga kaso ng stroke sa sulod sang 1 ka oras halin sa ER, makakas na ang clot. Sa kaso ni Romina, sa sulod sang 20 tubtub 30 minutos lang nahuman na ang bilog nga proseso. Severe stroke ang kaso ni Romina sunod sa kay Dr. de Guzman. So after nun, nung tapos na, nag-start na siya magsalita. Normal na siya agad sa bed pa lang. Agad-agad? Kasi yung blood flow return agad-agad din. So miraculous talaga. Yeah. Si Romina, nakasilig man sa iya ko galingon nga praise God, paghambal nga natapos na. Hambal pa lang Dok nga tapos na, so I praise God, natapos na. Amo na first kasi mo praise God? Oo. Tapos after, sinaligan ba siya, o sige, i-lift na ang i-lift na ang hand and the foot, the leg. So automatic, sabay, na-lift ko siya. Oo, tapos narinig ko na palakpakan sila, successful, yay! Sunod sa kay Dr. de Guzman, usually, kung makarecover ang pasyente nga na stroke, ginakinahanglan nga ma-rehab para makagihuliwat. Pero sa kaso ni Romina, wala na siya nag-rehab. Makagiho lang siya liwat. May gamay lang kuno nga porsyento sa mga pasyente nga nag-recover gilayon, kag ina ang natabo kay Romina. Normally, yung iba stable lang. Kung yung weakness, amo lang na. Tapos we do rehab para mag-improve. Need pa mag-rehab? Yes.
But siya nga nakamove siya right away. Nga, no need for rehab na. So, may certain percentage of patients na immediate talaga. Meron naman. Meron naman. Ganun na. Pero hindi siya normal. 2 days lang siya sa ICU for monitoring. Si Romina, ginsaylo na nasun sa regular nga room. Subong, balik na siya sa tanan niya nga mga activities. Nag-isa na katuig ang iyang operasyon sa nagdigad nga bulan. Wala siya nagakalipat, magpasalamat sa kada pagpangamuyo niya bangod sa natabo sa iya. Feeling ko blessed, di ko katama. Kaya do halos tanan nga na ano sa akon, do ka very successful, do wala kami nabudlayan. Halin sa angioplasty, ato sa heart, sa valve replacement, open heart surgery, sa subong, do ka. Blessed ko. Subong, manog second na nga Christmas nga kaupod niya sa gihapon ng iyang pamilya matapos ang iyang stroke. Wala siya nagakalipat, magpasalamat sa Ginoo sa pagpalawig pa sang iyang kabuhi.